Sa nagailapit nga Valentine's Day, ano ay ang maayo nga pangregalo sa aton mga kahagugma. Paghimo sang cupcake bouquet nga patok nga pangregalo aton tukibon. Kiningin tutukan ni John Sala. Subungan nagahilapit ng Valentine's Day. Anong luyag mo nga mabaton halin sa imo kahagugma? Flowers, then chocolate, mga amo na. Bulak? Cake? Why not nga i-combine na lang ang duwa? Ginkilig ka na, nabusog ka pa. Mga kapuso, aring isa ka practical kag romantic ka pamaagi agud mapasad yang imo kahagugma subong nga Valentine's Day. Cupcake bouquet, obra sang isa ka negosyante sa banwasang Kabatuan, Iloilo nga si Don Aguinaldo. Most common is mga flowers, ready-made nga cakes nga round, or probably it's heart-shaped nga cakes. So I thought na why not I'll combine the two, like flowers, cake together, edible pa siya. Halin sa tulips-inspired, chrysanthemum, rose kag hydrangea-inspired flowers, daw hindi mo nalang gani ini pagkaunon bangod sa tuman nga katahom, apang its taste is as good as its appearance. Kag barato pa, nga mabakal lang sa 475 pesos. Suno kay Don maluwas sa nanging negosyo na sini ang sanguna hilig lang sa pagbake. Isa man ini ka pamaagi agud mabuhina ng iya stress, ilabi na sa nanging epekto sa ila negosyo sang pandemya. Baking is somehow my stress reliever, bala. And when I was little as well, si nanay ko actually baton sa mga cake order. So gaka-amaze ko bala how ang mga result. Yeah. Bouquet isang bulak 500 to 2,000 pesos. Cakes 500 to 1,500 pesos. Gani pila sa aton, makasiling na lang ang magastong magpalangga. Pero mga kapuso, aton tandaan nga luwas sa material nga mga butang madamo sang pamaagi agud mapabatsyag ang aton paghigugma bisan pa sa simple lang nga pamaagi. Labaw sa tanan aton kabigon nga tanan nga adlaw sang tagipusoon. Wala lang, presensya lang okay, naging kuya. Upod kay Cirilo Duque, John Sala. 1. Western Visayas.